The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una, sa gitna ng aksyon sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Analytical, fearless comment. Aksyon! Firing Line! 57 minutos na kaligad sa tak ng alas 6. Aksyon Radio Philippine Standard Time. Mayong gabi naman bakulod kag Pilipinas. Yari kita sa Lunes nga pagpangalagad sa inyo sa nga palatuntunan pizza 3 sa bulan sa Oktubre tuig 2022. Ang inyo ka-aksyon Marlon Hidovoya. DYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update! Antes pa naman ang tanan, importante ini kay diri sa Bacolod, damo sang mga nagtaas naman kilay, kay damo naman sa mga lugar ang nagbaha bangod sa pagtupa sang ulan. Kamusta hontang tiyempo naton with the PDMPD Action Gun Republika. Action Gun, mayong gabi, please come in. Aksyon Mar, mayong gabi sa aton mga listeners. Ari i-update natin ng aton listeners sa lakat sa aton tiyempo, no? Lunes kita karon, September 30, 2022. Kundi ang isa ka low pressure area sang Biyernes to nagatamwa, sulod sa par nalusaw to siya, no? Karon ang convergence sang ITCC ginaupdan sang localized thunderstorms. Amo ni siya ang ga-influensya subong, no? Sa Metro Manila kag sa iban nga bahin sang aton kapungsoran. Upod na kita diri Western Visayas, Negros Occidental. Kag amo na may mga isolated rain shower sa iban nga mga lugar, Bago, Pulupandan o ay ulan. Mga Valladolid, San Enrique ga ulan, no? So depende sa galom nga dalaya ang water vapor kung kadamulon, ti mayara nga baha, no? Daw amo na ang lakas ng aton nga tempo. Ti idulot ya lang ni ang may pagulugalom ang kalangitan hasta nga magalumon ang kahawaan. May naligwin ini nga pag-ulan o kon pag panaguob nga tubay niya sang intertropical convergence zone ginaupdan sang localized thunderstorms. Sa aton nga forecast wind kag coastal water conditions sang aton shoreline kabugusan sang aton pungsod, no? Hari kita na pa idalom sa mahinay hasta sa may kasarangan nga pagdupoy-dupoy sang hangin. Magalin sa nasidlangan pakadto na bagat na nasidlangan ukon east to southeast. Aton mabatyagan sa kabugusan sang isla sang Negros. Kalmado gani aton baybayon. Ari kita sa Makanay hasta sa kasarangan lamang. Ang aton wave height may takos ini 0.6 hasta 2.1 metros ang aton astronomical tide. Kag alas 8:20 sini nga gabi, dugay-dugay, no? Mahunas siya sa 0.2 metro ang kanabawon. Magabalos ang tao balas 11:35 buwas sa ugto. 1.0 metro ang kadalumon. Kag alas 5:37 nagtunod si Haring Adlaw. Magabutlak ni si Bukang Lawayway. Alas 5:36 buwas sa aga. Kag ari kita nagahamboy 26 hasta 32 degree Celsius. O kon 87.8 hasta sa 89.6 degrees Fahrenheit. So Manila ka sa aton tiyempo sining gabi, Aksyon Mar. Sige, Action Gun, salamat gid. Okay. Action Firing Line! Gani Republika, amo ning dalagan sa nga tiyempo naton kagadabo sa mga padala sang mensahe diri sa aton sila sa Action Marlon sa amon nga lugar diya. Why diya ga ulan? Ti siling ko sa amos Bacolod diya ga bo ulan di. Action Firing Line! Amo na gid man na subong ang dalagan sa nga panahon ta, no? Ginapili lang kun kaysa ang mga lugar nga ginatup-an sang ulan protect deres Bacolod. Social media kalabanan nga mga mensahe mabasahan ta siling nila ari naman baha naman na Bacolod. Action Firing Line! Firing Line!
Kantuan tara dugay ano ba na mga balita nga dapat nato sa mga pagasentrohan. By the way, sa ato sa mga ka-aksyon bago lamang nga naka-tune in, bago lamang naka-abre sa nga ilas ring radio monitor. Naka-tune in nakamodere sa DYEZ Action Radio Bacolod. 684 sa Lilisuan sa inyo sinitag sa kamang radio. Action Firing Line, Action Marlon Hervaya, Tob sa takna nga alas 9. Action Firing Line. Antes tahanuton ang mga balita sa nasyonal kag balita lokal. May ginasugid gid ko perme si inyong balita international. Basta may dalagko nga balita sa luwas sang Pilipinas. Ginapaambit ko gina sa inyo mga kaaksyon. Ang pinakarako nga balita international, tiyan mo tong pagkalabatay sang ginatos ka mga tawo sa kinagamo atong stampede nga ginatuwag sa natabo nga sa hampang nga football o kon soccer dito sa may pungsod Indonesia. Kon kahapon, ang report mga kaaksyon 125 pa lang ang kanamuon sa mga nagkalabatay, subong nga adlaw 174 na ang nagkalabatay. Action Firing Line. Kag mayara sang sobra 300 pagid ang mga pilason ang ginapangbulong sa mga ospital. Riot man ginatuwag ni riot sa Indonesian soccer match. Nagligad din nga Sabado mga kaaksyon, grabe no? Hulo hampang-hampang lang prote may gakapataya. Action Firing Line. Ang bansag sa nga trahedya ni 2022 kan Huruhan or Kanjuruhan Stadium Disaster. Amo ni subong ang ginakilala bilang deadliest football-related disaster sa Asia. Asia ang Indonesia mo. So amo ni sang makabanugoon kag makabamatay nga trahedya may kataran sa hampang nga football. Kag ikaduwa ni siya nga deadliest worldwide. Ikaduwa na siya. Nagligad akon kahapon, ikatatlo pa lang siya, pero kubong ara na siya sa 134 ang kanamoon sa mga nagkalabatay, nagtupa na rin siya sa ikaduwa nga deadliest worldwide. Action Firing Line. Kung may ikaduwa, siyempre may ara sang pinakauna, gid, no? Ang pinakagrabe, gid nga trahedya, sampang football, bagod bansang kinagamo kong stampede. Amo to ang Estadio National Disaster sang May 24, 1964. Ginatuwag to nga 5 football disaster, worst disaster sa history sang Association Football. Action Firing Line. Natabo to sa Estadio National sa Lima, Peru. No? Sampang tustunga sang Peru kaga pungsod Argentina. Papati ka mo nagkalabatay ito ya 328 pagid kag ang nagkalasamaran to sobra 500. Action Firing Line. So sunod ining natabo sa Indonesia ho sa pangkalibutanon magkakson. Indonesia ikaduwa ni, ikatatlo ang Accra Sports Stadium disaster didto sa may Ghana. Ining Accra Sports Stadium disaster natabo ni sa Ohenjian Stadium sa Accra, Ghana sang May 9, 2001 lang. Action Firing Line. Ang nagkalamatay to 126 ka mga tawo, no? Pinakamalala to nga stadium disaster nga nagluntad sa Africa. Tiining sa Indonesia nga trahedya makakson natabo ini sa football stadium sa Malang, East Java Province. Ang hampang tunga sang Persibaya, Surabaya, kag Arima, Malang. Ang Persibaya amo nang ngalan sang team. Ang Surabaya amo nang lugar, balik capital city ina siya sang Indonesian province sang East Java. So lugar sa Indonesia. Ang tawag sa team Persibaya Surabaya. Ang ila sa kontra Arima Malang. Ang ngalan sang team Arima, ang lugar Malang. Mamo man abla sa NBA blan di bla? Golden State Warriors. Ang ngalan sang team Warriors, no? Ang lugar ginadala nila Golden State. Action Firing
Amo man ni, no, football teams dito sa Indonesia makaksyon. Ti Persibaya Surabaya ang kontra nila Arema Malang. Ang hampang ginpatigayon sa lugar nga Malang. Oh. Ti kung lugar nga Malang siyempre baluarte nila. Ang majority nga nagalantaw taga dira. Oh. Ang resulta o galing sa hampang pierde ang Malang, daog ang Surabaya. Ti como baluarte o kung inaginatawag nga home court sang Malang, ang ginampangan makaksyon, ti posible nga nag-ibwal ang mga fans kay manti pierde ila sa nga team. Action firing line. Gambal gorong kalabanan to ato na gini lugar, perdihon pa ta. Action firing line. Ang natabo nga ti wagid mapunggan ho, ang kinagamo mga kaaksyon, kapag ibwal sa mga tao, ang kalabanan sa mga nagkalamatay, bangod sa tergas ni, tergas, no? Naging papiswet sa mga otoridad para lang nga mapauntat ang stampede. Ang nasubuan ko ni, kay ang 17 sa mga nagkalamatay, kabataan. Action firing line. Subong ginakabig ini bilang isa sa deadliest sports events sa kalibutan. Ang ilinawa na tabos tunga ni sa mga supporters ang duwa ka mga magkasumpong ni nga team sa sulod mismo sang stadium. Indonesian Premier League ini nga hampang ni. Natabo ang kinagamo sang matapos ang hampang sa score nga 3-2. Close ka ba ng hampang no? 3-2 ang score makaksyon o galing daog ang pangayaw nga Persibaya Surabaya. Pierde ang team nga Arema Malang. Action firing line. Grabe nga hampang mo. 42,000 ang kanamuon sa mga spectators. Lantawan nyo bla. 42,000 ang mga tao nga lantaw makaksyon makabig nga sold out event mo sa lingon. Puno kita ng tanan nga palungkuan sa stadium. Oh. Ang hampang nagsugod alas 8 sang gabi ng liga nga Sabado. Natapos uli alas 10:45 sang gabi man. Baw, pagkatapos ang final whistle mga kaaksyon, diri na nagkinagual ang mga tumalanaw, naglinumpat pasulod sa football field, ang mga botilya, ang mga batig-ang bagay, naglinupad. Action firing line. Di mapunggan mo ng 42,000? Mapunggan mo na mag-ibwal ang 42,000? Ka mga tao, hindi kimang kabilugan nga 42,000. Pero libo-libo na ginilibwal mag-aksyon na binigit ang mga fans sa sila na pierde nga Malang. Oh. Ti ang mga naigo sang naglinupad nga botilya, ang mga players ka mga football officials, ang riot hasta sagwa sang stadium mo nagluntad. 5 to ka mga police cars, may mga patrol cars ang pulis, nagsulod sa stadium mga kaaksyon, ay pinangtumba kag pinangtutdan sa mga fans. Action firing line. Ang mga riot police nag-responder man, nag-usara sila sang tergas. Ang tergas ni isa inis ang ginadubilian sa stadium. So galing kay duway naguro choice bla. Ang mga pulis nga nag-responder, kundi magamit sang tergas, kundi hindi na pagamitan sa tergas, basi kung damo pagin sa mga nagkalamatay. O galing subo di, kaya man nagkalamatay ito bangod sang tergas, na-suffocate. Action firing line. Nadubilian gina kuntani sa stadium, no? Nadubilian gina sang FIFA. Nga mo ning World Football's governing body. Ang mga spectators nagdadalagan para makagwa sa exit gate mo. Para ka hindi maigo bala sang masuffocate sang tergas makaksyon. Nakit-an una 34 ka mga tao naghalalaplay. Na? Kag nasuffocate sang gas, patay gito on the spot ya. Patay sige na itong 34 ka mga tumalanaw mga kakson. Action firing line. Ano ba na ang ginahimo sang gobyerno sang Indonesia? Si Indonesian President Joko Widodo nagmando na sang maid-id nga investigasyon sa natabo nga trahedya niyo. Ginmando iya ang pagsuspender sa Premier Football League. Tubtob nga may ara sa ginatuwag nga re-evaluation sa safety measures sa tiun sang hampang kag mapabakod ang seguridad. Ang hambal ni Widodo sa nga piyoon gid niya nga amo na ning katapusan nga trahedya sa football dito sa Indonesia. Action firing line. Di ang Indonesia's Football Association nagban sa Arema sa pag-host sang hampang
sa nabilin nga season. Ti si FIFA President Gianni Infantino nagsiling siya nga ang football world na shock gid sa natabo. O ti sinobing hindi masyak na nga 125 na kalamatay to subong 134 na ho. Action firing line. Ang rights group nga Amnesty International nanawagan sa Indonesia nga imbestigahan ang pag-usar sang tergas niyo sa stadium ni kag dapat ipasiguro nga ang sinuman mapapatud-an nga nagsupak sa kasuguan makasuhan gid sa korte dapat lang gid. Action firing line. Kabay pa nga na madugangan ining 134 ka ba nagkalabatay diho. Kag yadtong 300 pa ka ba napilasan makaluwas kag mag-alalayo na, no? Hulaton tarik kag gabantayan ta ang development sa nga balita. Action firing line. Alawanta ang balita national maka-aksyon. Are karakolokod na mo man nagtaas kilay sinyo, di ba? Istorya numero tanay. No? Istorya numero. No? Balita ni Angot sa luto. Although kung nagligad ni naging istoryahan, nagligad ni nga resulta maka-aksyon, pero hasta subong damo sang kalibog pinsar, damo kalibog ulo nila kung nga tabo to. Action firing line. Naglanog kag nangin tupiko ini sang publiko sumugod Domingo sa aga. Kay ang resulta ni ang draw ini sa nagligad nga Sabado sang gabi. Ti ang draw sa loto makaksyon nga katabo alas 9 sang gabi mo, di ba? Ti ang iba na yakatulog na aga na galantaw sa resulta. Action firing line. Tob sa mga gabi mga kaksyon, ginaistoryahan ni. Normal lang nga makabati kita nga may naka-jackpot nga milyones pesos sa loto, di ba? Pero kung may makaduluda nga hitabo, makaduluda ang kanamuon sa mga nagdaog, kag daw may magic man sa numero nga nagwa. Ang tawo nga nagataya makaksyon, nagataya man o kunway, mabangkot gina ka mabangkot. Aba ng plastada, Sabado sang gabi, sang ginbula ang 655 Grand Lotto. Manang jackpot price makaksyon, 236 milyones ka pesos, masobra mo. Kung isa, duha, tatlo lang, kung tani katao ang naka-jackpot ni, why isang issue ni, why di sang damo nga pala magutanon. Action firing line. Pero sa resulta sang gumuba ang numero nga kombinasyon makaksyon, nga 9, 45, 36, 27, 18, 54, ang dumaog, o kung ang naka-jackpot iya makaksyon, 433 ka mga tumalaya, 433 ka mga bitors for the first time ni sa maragtas ang loto kag laban-laban makaksyon mabutang gini siya sa istorya sang pinakamadamo nagtaya nga naka-jackpot sa numbers game sa kalibutan. Action firing line. Sa social media ginambalan ni pati ang mga senador sa minoriya makaksyon minority siling dapat gid imbestigahan ni kay para sa ila extraordinary. Kung sa mga Tagalog pa pambihira ini. Very hindi kinaandan, no? Itabo ni nga daw hindi mapatihan. Action firing line. Mga ginatawag din sila nga mga minority senators, ang Sanday Senate Minority Leader, Coco Pimentel kag Senador Risa Ontiveros. Gusto nila pa imbestigahan. Yan ang natabo ni mga aksyon. Tihambal nila, kinanglamay rasang Senate resolution gid nga i-file agud ba Suisa ang makaduluda nga resulta sa lottery nga ginapadalagan sang PCSO. Action firing line. Yang tuyo sa investigasyon para mapabilin ang maayong nga integridad sang Lotto Games. Butang naton, kung mapamatud-an gid man nga may ara sang irregularidad o kung anomaliya sa ginpagwa nga resulta sa Lotto nagligag nga Sabado, hindi lang dako kundi dako gini nga bukol ang matabo daw. Action firing line. Dali nato di mapamatud-an ang sadto ginakulukono nga basta gani tuman kanako sang jackpot price. May iban nga tawo nga ginapadaog kuno mo. Kay ina nga tawo bahuo. Ara man kahimbon sang ambot. Hindi ko lang mahambal. Kahimbon sang sino, kahimbon ni sino. Pero balo naman kabuna kung anong bot ko silingon na. Action firing line.
Halos tanan nga permi nagataya sa luto magkaaksyon. Sumaka gidang kilay ni kay sa resulta sang loto draw 655 duha ka hitabo din nagpataas kilay. Una, kadamuon sa mga nagdaog naglabot gid sa nasilintara 433 ka mga manugtaya, no? Tinobin di ba tingalas na? Ikadua, sang nagpahungag ilong kada bataas pagid kilay, ang anom ka numero nga nagwa makakson kundi 655. Bot silingon, 55 ka numero ang imo sa pilian, pili ka anom ka numero, isa na ina ka kombinasyon. Ang ikadua sang ginkatingala sang publiko munisay. Ang anom ka numero nga nagwa makakson, suliton ko ha, 9, 45, 36, 27, 18, 54. In any order ina siya. Basta natayan mo ini nga anom ka numero, jackpot ka na yun. Action firing line. Pero aray ang ginkatingala sa publiko di. Konsundon mo ini nga anom ka numero. Sa halin sa lubo be, pakadto pasaka, ang gwa niya muni. Nga mga winning numbers. No? Ang gwa iya, ginatuwag divisible by 9. No? Halin sa nubo pasaka, ang gwa niya muni. 9, 18, 27, 36, 45, 54. Action firing line. Ang gwa sini, plus 9, plus 9, plus 9. Oh. Halin sa una nga numero, i-plus mo sa 9 hasta mag anom ka numero. No? Kay amo-amo gid ang resulta equals, no? Para sabi 9 plus 9 kuda 18. 18 plus 9 kuda 27. 27 plus 9 kuda 36. 36 plus 9 45. 45 plus 9 54. Action firing line. Nan. Amo gina ha? Nagpalibog pinsar sa mga tao. Duay. Ang kadamuon sa mga nagdaog nga 433 ka mga manugtaya kag ang plus 9 plus 9 plus 9 plus 9. Action firing line. Siling sang iban phenomenal Guinness World Record. Happy days are here again, PCSO. Impossible. Action firing line. Manang pila ka mga reaksyon magka-aksyon. Ang patag sang PCSO, siling niya, ang 433 ka mga lotto bettors nga nagdaog sa winning combination, ang mga players, no, loyal sa ila sining nga numero. Ano po silingon sa PCSO? No? Kung padalman tagid ni patag sang PCSO, ini nga mga nagdaog ning kalabanan, sagod nila ini nga numero. Action firing line. Di ba? Kung mayara nagasagod baboy, mayara na ko nagasagod numero mo. Sagod ko niya sa ambal sa PCSO, kalabanan na sagod na ang numero. Action firing line. Ambal na ni PCSO General Manager Milquiades Robles. Sila nga mga Filipino bettors, mahilig na magbintinar sang same combination kag mahilig mag-usar sang patterns sa lottery bets. Kaya nakita sila nga betting patterns mo antes pa man ang draw o kung ang winning day. Sa itong Sabado sang gabi, ti sa babangkot kung nga amo ini nagwa nga numero, nga adamo sa nagdaog. Simple lang kung yung hambal sa PCSO. Damo sang nagasagod amo na nga numero. Action firing line. Kaya mo man guro na tabo ni PCSO na ginagahambal. Laban-laban nga kung imbestigahan ni sang Senado, amo man ang ihambal sa PCSO. Action firing line. Senado maimbestigar pa ka mo nga rin na naghambal ng PCSO di ho. Como 433 ka mga manugtaya ang dumaog. Paano nila ni baki-bakion? Pila ang pwede makuha nila? Sobra man tungas milyon. Action firing line. Sa 433 ka mga nagdaog, kada isa sa ila may 545,245 pesos. Amo nang kwaon nila. Baugambal gorong isang kadimalas man sa ako, nag-jackpot ko luto. May upod pa kong 432. Action firing line. Mapatian hayaan ang patag sang PCSO
o kung hindi, depende na sa inyo. Action firing line. Alas 7:21 Action Radio Philippine Standard Time. Balikan ko ni Duwaduay ho. Ay iban sa nga mga balita nasyonal kay sa iluhan ko na ang balita lokal. Damo ta sa Taralupang doon sa bayan sa nga balita lokal. Ulan nga nagbagos-bos sa Bacolod. Baha nga way man magpaulihi o marangkada man sa madamo nga lugar diri sa Bacolod. Action firing line. Ang balatian sang sunod sa kada pagbundak sang ulan, ari na naman liwat na naman nga naesperiensyahan ang mga kabaranggayan nga damo sa mga lugar lang nga nadalman. Nagtigbaliw na naman sa sapa akong subaho, ang siminto na dula nagmulobadjik-madjik naman. Action firing line. Ginbuslan sang baha ang downtown area kag mga malapit nga barangay mag-aksyon bumaha. Resulta ti damo naman sa mga nagpinamuyayaw. Action firing line. May pila ka mga pasahero pati sa Lakiano strandedo kay na problemado nga dala mo niyo. Magsaysay, Aranata, dara sa may Singkang Airport, pati NGC, pati Bangga, Kuri sa Alihisda, nagbaha man, hindi man magpaulihi. Ang dalan nga nag-aalabaybay man pagbunok sa ulan, dalan bala sa Mandalagan kag Lacson daho. Ang sitwasyon bis ang sunod sa mga gabi, dugay-dugay aton himay-himayon. Action firing line. Angot sa mga kaaksyon na bangod sa pag-ulan sa Bacolod, aktibidad sa Plaza Publica sa nga sunod angot sa Mascara Festival subong gabi kansilado mo ning Grand Parade kag Market Day kunta nila alas 2 kay nasang hapon hasta alas 8 subong nga gabi. Plus ang ginatuwag nga Tuda King, no? Tuda King, T-O-D-A King. Hindi ana masaksihan sa mga gabi para kuno nga malikawan anuman nga peligro kag para sa kaluwasan man sa tanan. Action firing line. Ang sunod nga anunsyo kung saan o ini patigayon ti palayag na sang Mascara Festival kag Bacolod New Home Foundation page mga ka-aksyon. Ti mas mayo na nga sigurado sang sa mabutang sa peligro. Action firing line. Ano ba giniba sa nga balita sa bayan sang lokal? 15 ka mga pwesto sa Manukan Country ginpasira sang CLO. Subo-subo nga balita ni, no? Kay negosyo na nakataya ni. Ginpasira sang City Legal Office, no? Dira sa Manukan Country bla. Ang inasal nga manok wala na, hindi anay matiliwan sa 15 ka mga stall sa konpasto. Ang mga gusto ko tani magpasabor sa amo sa nga balaligyaan, kulo kalma-kalma anay. Kay kaina aga pa ang team sa nga City Legal Office may bitbit nga closure order, pati ang karatula agod iserbi ang closure order. Action firing line. Ang pagpasiragin patuman matapos paglampuwas ang ginatag nga plaso September 30, 2022. Para nga ang balaran sa arkila mahatagan, no? Di may bilaman, isip-isip ko 18 ka mga stall owners, kung ka sila, 17 ako 18. Amo din silang unagin padalaan sang notice of violation, pero tatlo lang nakatingwa nga makabayad kag ang iban ginalang-alang gid. Action firing line. Nanabutan gid sa nga deadline gani wala sa may mahimo ang CLO nag-issue gid sa mga adlaw sang closure order. Ano ba lamang ang epektos ni sa mga tag-iya sang ginpasira nga Manukan? May iban paayhan, may iban pa bala nga pamaagi ang mga tag-iya para nga ti liwat mapabuksan nila sa nga pwesto kung makabayad sila o kung dalayo na gid nga mapasira. Action firing line. Dapat gid balang nga pasirad-an insigida. Magsiling kita nga Manukan, siyempre negosyo may kapital. Kag kalabanan dira aga paya, may ginatigana na ina sila. Nga templada nga manok, di ba? Asalon, plus may isda para ganing iban eh. Anhon nila ina konsarado. Pierdihan. Action firing line. Ilutoon sa iban gorong aberto eh. May iban katag-iya sanggin pasarad ang nga mga aksyon nga pwesto. Kaya nagayamo sila kung pwede. Patapos lang tani sa mga ibla para nga ila sa naging tigana nga inasal nga manok maluto kababakal man sa mga gabi. Action firing line. Galing ka man ti may closure gid mag-aksyon. Why gid sang nahimo? Ang closure gid dayon gid sang CLO. Pamangkot, hindi inaihan bumirang sa administrasyon ni Benitez basi kon damo bala magsunggod siniyaw kag basi kon ang reaksyon sa Bacolod doon sini ang hanot ara sa administrasyon. Action firing line.
Kung istorya sa Manukan Country hambalan nang ini sa ini ka sa mga tourist destination mo, no? Kung may bisita gani dire, halin sa iban nga lugar, ginakantuan gid nila ang Manukan Country. Action firing line. Nagkanto ka din sa Yorme, nagliligad to nga way pagkampanya. Way lang galing na pabalo sa Yorme nga kanto sa Manukan, no? Nagkaon gid siya sang litson manok kay lain kunong sabor. Sang litson manok pakulod. Action firing line. Nagkanto to si Yorme di way sa nagpabalo kundi perde sa pagka-presidente. Action firing line. Nagmatumato lang siya. Madalagan ka presidente, away ka nagpabalo. Action firing line. Kundi pierde pa sa Manny Pacquiao. Action firing line. Firing line. Manny Pacquiao magkantos pakulod ya ginapalinya mga tao gaani sa klibo. Action firing line. Ibaloon ta mag-aksyon na detalye sa nga balita ni may kantaran sa masubo-subo man nga nadangatan sa mga stall owners dara sa bahin sang Manukan Country. Ti akin sigid ka mga balaligyaan sarado na kag hindi na pwede makanan. Labi natin subong-subo kay Mascara Festival pa, no? Basi ang bintaha ini sa mga nabilin dira nga posto. Kay mati dugukan mo kag punsukan gina sa mga tawo, no? Kay Mascara Festival subong. Action firing line. Ang istorya sa ginatuwag nga compromise agreement nga ginatuwag blane ang siling ni Konsehal Celia Flor, ang chairman sang Committee on Market, siling away sa magdahom nga mapasluwan ang 15 ka mga stall occupants nga magdihon sang compromise agreement sa syudad paagi sa city treasurer nga talatapan. Action firing line. Yang hambal sang konsehal dapat may kortesiya man kuntani ang City Legal Enforcement Team sa ginpatuman nga closure order na muna gani siling ko basi kon bumirang ni sa Benitez administration. Action firing line. Ano pa ginibas sa nga balita sa bahin sang lokal sa lokal importante nga sinapol sang Local Drinking Water Quality Monitoring Committee. Standby ka mo kayo dugay may balita ko sa inyo angot sa drinking, angot sa pag-inom sa tubig. Nakalabutan tagina. Pero dili kita nayo kay may sinapol ang Local Drinking Water Quality Monitoring Committee sang EB Magaluna kagasang silay man sa ginpatikaw nila sa buong adlaw. Ti sa EB Magaluna, si Mayor Marvin Malacon naman ang chairman sang committee, nag-preside sang meeting kaina sang aga. Action firing line. Para ma-address ang water safety kag water quality, bayangot sa kaso nga cholera sa Banwa kag posible waterborne diseases sa munisipalidad. Ti may pila ka mga rekomendasyon ginambalan, no? Ano ining rekomendasyon? Hibalon ta na, mabalaan lamang na tunat dugay-dugay, paagi mismo kay Mayor Malacon, no? Sa mga taga-IB Magaluna, standby lang kabuda kay ipasaysay ta. Sa mismo alkalde sang Banwa kon ano mga ginambalan, kag anong pwede balang himuon. Para nga ang kaso sang cholera, pati ng iban pa sa mga masakit kag ginatuga sa ginakonsumo kag ginausar nga tubig ti matapna, kag ang mga inigo to sang baratian to matatapan sang maayo. Action firing line. Alas 7:29 Action Radio Philippines Standard Time. Ari nang ginasiling ko nga balita nga drinking. Ang balita angot sa drinking. Pero damo sa nagapati nga ini ang tripping. Action firing line. Tripping lang o kon tinuntog gid kon padalman. Action firing line. Tripping lang pero pwede gid makahalis lawas ang iban. Action firing line. Balitang viral. Paisa ka video. Subong viral sa social media, no? Mga 40 segundos malang ang kalawigon sang video suri. Angot ini sa damlaglang ginpatigayon nga first Mascara balik you home. XC race. Palumpaan ni mountain bike, no? Kabahin ni sang Mascara Festival. Nagligad din nga Domingo lang, kapon lang ni, no? Damo sang kategorya mo, damo man sa nagdalalaog. Pero ang balita subong nagsentro sa may kategoring LGBTQ mo, no? Mga third sex bla LGBTQ kategory. No? Kay ang isa sang nagpakigbahin amo ni ang gintripingan sang parehuman nga mga bikers so. Action firing line.
tripping ini nga pwede gid makahalit sa ikaw lawas. Basta gani mag mountain bike ang isa ka tawo. Kinahanglan gid na sang ilimnon nga tubig. Hindi ban bot silingon nga gidala mo na nga tubig, maka trespasser ina. O gamay bang imo sa nga tubigan. Maubos ginaya ka mangitay ka sa ilimnon. Action firing line. Ang natabo mo ni, sandig sa nakapost nga video mag-action. May isa ka sapa, pwede agyan sa mga bikers. Dito sa area ni sang Bantog Lake Ranch. May isa ka grupo sa mga bikers nga nagapulo pa Hawaii. No? May nagapadulong nga isa ka biker nga mo nang ilas sa naging trippingan. Tripping pagpatis ang publiko mo. Isa ini ka LGBTQ member. No? Asam ta nagapasaka ini nga biker ni. Ang isa ka biker nagkadto sa sapa, no? Nagkwa to sa tubig kagin sunod niya makaakson sa basiyo sang mineral water. Kitaon sa video nga ang tubig dito gibis bagin kwa sa sapa nga turugban sang karabaw. Action firing line. Suliton ko sapa nga turugban sang karabaw. Oh no! Or nasa pabati na si Kuano. No? Sapa nga turugban sang karabaw nga aman kay may karabaw nga duwak bilog. Hindi totoo yan. Di sakto gid kita sa video, di ka pa magpati man. Action firing line. Ang sapa makit-an sa video nga may karabaw gid nga nagaubog. No? Ang isa ka karabaw tinday pa ganito no? So ang sapa masiling gid nga turugban sang karabaw. Ano tabo ginulat nila ining LGBTQ biker. Di siyempre nauhaw, no? Nauhaw, nag-ayo nga mainom sa tubig. Atong ginkandos to nga tubig sa isa ka biker nga lalaki, amo to tana ang amo to ya ang pinainom yaw. Magaling kang kupal ka. Grabe blidad no? Amo to pinainom niya te maliman to ya sang LGBTQ member nga biker nga isa to sa gali sa nagapagigbahin sa palumba gid. Ti kon gapalumba ka may chance ka pa nga mamangkot to kung balatinlo ng tubig ako hindi. Kay kauhaw to gina lagas ya. Action firing line. Tigin inom yan tubig Ulihin na lang nabalaan sang LGBTQ biker nga tong tubig na naging painom halin sa sapa. Action firing line. Ang resulta, tinagpabutyag siya sang kalain buot. Tagsubong damo sa mga reaksyon. No? Kaya nga, viral ini nga video sa social media. Kaya makita mo rin sa Facebook page sa Action Radio Bacolod. Kung lang tawon naton sa mga post maka-action, ang tagareklamo nga biker ni. Nagadala ini sa ngalan nga si Kylie Nicole Monticado. Di ba? Ara na sa Facebook, social media. Gintingwaan tawan kung tani nga mapangabay siya lang sa isa ka live interview subong but no reply. No? Basi kon way sa maka-open, kagawaya makita nga to sa nga mensahe. Ang biker na ginatumbod nga nagpainom kon basihan talang. Ang minsay sa social media, ang ngalan ni si Rule. May kompleto ko din ang ngalan, pero hindi talaga na hindi pagpalaya ang kompleto ng ngalan niya. May apelyido man kita. Hold ta ni anay kay unless nga makapatag siya sa isa nga bahin. Action firing line. Tareklamo again sa iya. Ining hitabo na hindi dapat ni pamarisan Ang siling sang kalabanan, tripping lang, pero makalit ni tawo. Ano ba lang pwede nga mahimo kumo nga may kang tanan ini sa maskara nga aktibidad? Paano matagaan sang pag-akto man? Ang ginimo sang ginreklamo nga mga bikers di man? Dire sa Bacolod, damo naman sang nakabalo nga may ginakabalak-an kita nga kaso sang kolera. Ano ba lang kolera? No? Masakit nga halin sa ginainom nga mahigko nga tubig kag pagkaon nga higko kag way man mayo ma-preparar sang insaktong pagluto. Action firing line. Isa ini sa masakit nga pwede makuha sa kontaminado nga tubig. O kung mahigko nga tubig, yatong tubig to halin sa sapa nga turugban sang karabaw, kagin painom sa biker, sang pareho man nga biker, pihogid.
Piyo, sigurado kamong tinlo to? Ako masiling ko nga higko, ya? Action firing line. Okay, tani ko nalin sa ginatuwag nga tuburan, di ba? Pwede pa na, pero ginkuha halin sa turugban sang Carabao. Now, ang sangko niya palungsod sa Bacolod, SP sa Bacolod, may ara sang Committee on Health, di ba? Committee on Health and Sanitation. Ano pwede nga mahimo sang sini nga komitiba? Pwede bala nga mapatuwag ining biker ni nga ginpainom kag ang mga bikers to nga nagpainom nga nagkadlaw pagani mo samtang naga lakatong biker nga LGBTQ. Action firing line. Dugay-dugay makaupod ta sa sini nga panatuntunan ang chairman sang SP Committee on Health and Sanitation nga si Councilor Calao Puentimilla. Action firing line. Alas 7:31 sa Aksyon Radio Philippine Standard Time, pinalamang ato sa mga balita nga dapat nato sa nga pagkatutukan sa ato sa nga pagpangalagan sa Lunes nga edisyon, October 3, 2022. Una sa balita. Una sa aksyon. Sa ato sa nga pagpanumbalik mga kaksyon, standby kamo kay sugpunan ko ining balita, may kantara sa tripping pagpainom sang tubig sa biker halin sa Turugban sang Carabao. Unahon tagid ni. Standby. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Ang balitang Kaya, nalisa na nga to sa nga mga nagamonitor sa live stream. Kay nung Jimmy Tuga, dara sa my Greenfield, nung Jim, mayong gabi din si mo, Tuga family, no? Kay Attorney Jonathan Yaldama, Attorney, ang City Administrator, no? Sang Talisay City, no? Si Attorney Jonathan Yaldama. Mayong gabi si mo, Attorney da, no? Kay nung Jimmy Tuga Action Mar, mayong gabi lang, greet ko lang sa kay Migo Tutupi, happy birthday. Birthday sa mong Tutupi, no, isa nagpabatsyag niyo. Happy birthday kay Tutupi, no? Kay Sigfred Villaluna. Hindi ko na paglawagon ang edad ni Tutupi, no? Birthday gali sa mong Tutupi. Ano sa mong October 3 ba? October 3 si Tutupi ba? Happy birthday lang siya, no? Alam ko na muna siya. Si Ana Sinoro, Araman ka monitor. Thank you, Gid. Sige, Ana Sinoro. Okay, si Ma'am Yvonne Buiser, si Kasataran de Novella, no? Kasataran de Novella, no? Gabonitor man. Kas Junelo Alfonso, good evening, Kas, listening. Diri sa imo. Great lang, teachers sa Division of Bacolod City. Happy Teachers Day. Oh, happy Teachers Day. Oh, si Sir Philip Alosagay, Araman, Gabonitor, sa ding matanion. Sa ato sa nga live stream, araman si Raymar Gecano Halyasco, monitor lang kami di always sa Valladolid. Tamyaw ko lang na yon, family Halyasco, Gecano, Salvatierra, Robles, Cabalfin, kag Tayapan family. Araman si Roland Swanke, watching from Buenavista Rizal, Pontevedra. Lilian Tadina Claridad, mayang gabi, salamat Kid, Ana Sinoro Araman. Elizabeth Gamala, God bless everyone, more power to ARB. Idi Laos, good evening, Axel Marlon, arin lang kami gyapon, Nanay Isabel. Day Yvonne Buiser, okay, sige. Homalumina, Christine Menyas, Villalobos, araman si Doy Arthur, good evening, Jovi Monares, si Honey Lee, may list pang 20% tax. Oh, ang saluto to, saluto, okay. Grace Torich de la Cruz, good evening, listening from Bidalbagan. Grabe man di ang ulan baha naman, Bidalbagan, ulan baha, Dads Ameria suffered the consequences and Tagamanukan country na-spoiled gid sila sa kaibing. Oh. Okay, Maria Lia Marabailes, Banag Glorioso, Action Mar, monitor lang diri sa Camilla, Bacolod South, Barangay Tangob. Mila Oligo, Araman. Okay, Doc Matt Mayo, Chinky Dialagdon, Walamar Alex Montesa, Vanessa Star Mayo. May bukas pa, good evening, Action Marlon. Mila Oligo, salamat. Ang balya, pure water kay damo chemicals. Hehe. Kapamati sa radyo. Okay. Louie Alda Sr. Good evening. Good evening, Action Mar. Kita na namon gonggong may kulira pa nga daan subong. Oh. Didain na bilang tawon ko bi ang video. Sige. Arada sa ang video, Ma'am Didain. No? Sa amon. 40 seconds man nga video eh. Ami Rivera, good evening. Okay. Keep safe, Action Marlon. Bless your family. Salamat, kid.
Arama si Ryan taga Mulila. Monitor kami di. Sige. Stand by ka mo kay pagbalik naton maka-action ang interesante nga balita talakayon ta. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Sana, ano nang nahuya ako magulang. Ay, Jimmy, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa Ang inyo? permit siya, kaya hinablos ko siya. Pero bali, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa ang bibi, kung magdunganay kami sa motor sa ako, plate, gamay lang nga bagay. Gahulam sa kano sa imo cellphone, sa imo Gahulam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam. Kami hinablos man ko ba online man. Oo. Ikinanglan niya man ang cellphone. Kisa ga complex sila nga duwa. But ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ano. nagpadala siyang Kasi wala message. man siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya ga-monitor sa result kami si mama kasi si papa si buong ko. Bantayan nyo da kung kapang laba ko, bantayan nyo gidayang ang babatian nyo kung nadala kami o kunwari. Isang nag-confirm na sa akin nga kung ano address ko. Doon nalipay, nagkik ko kay basta ko, nadala nagkik kami nga, may pamangkot lagi daw. Kakabudlagid kun online, mas lami sa nga face-to-face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si buong piyapin ako, okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa, tapos ano eh. Tapos sa may maskila. Last time, ang na do medyo emotional ka kay gaabal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang, ano, kung magklase di? Wait
sana, ano nang nahuya, ako makulang. Ay, siyempre, pigado, tas, ay, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila bilang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay, wala ko ano, hindi ko permi makamit, tapos, kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit, tapos, ang connection pa dahil permi sa phone, kag hindi ko masyado makita, kay, isa, blurred man ang cellphone niya, mga ginagamit ko, tsaka wala sa nakulbaan ko permi, kasi hindi mo ko madala sa top, siyempre kay, isang bigado lang, basta kung nadala lang ko sa top, happy na ako. Minising sa high school honors student. Yes. Ano kung hatap ang... What? Ikaw ginang valedictorian. Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong kag always ka mo pray kay God nga may nga mga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo git underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo busilingon hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige-sige lang ka mo pray kay God may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. Something is calling, the beat of a drum, the sound of a crowd, footsteps are falling. It's getting louder, pulling you nearer. The song of new hope, the sound of new life, it's getting clearer. Faced with a wall of doubt, we see it when spirits weigh you down. We feel it, but when you know, and when you say, hey, hey, the beat of life gets back on track. It's time to smile again. Allow the beat to move you. Let the joy flow through you. Join the parade, it's a brand new day. Let me hear you say, it's time to smile again. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik your home, hey, balik your home, hey, balik your home, hey. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik your home, hey, balik your home, hey, balik your home, hey. It's time to smile again. And you feel that the energy's rising. Voices unite, singing with pride, it's mesmerizing. Wherever you come from, whatever you're feeling, here you will find the reason to smile that you've been seeking. When faced with a wall of doubt, we see it when spirits weigh you down. We feel it, but when you know, and when you say, hey, hey, the beat of life gets back on track. It's time to smile again. Allow the beat to move you. Let the joy flow through you. Join the parade, it's a brand new day. Let me hear you say, it's time to smile again. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik your home, hey, balik your home, hey, balik your home, hey. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik your home, hey, balik your home, hey, balik your home, hey. It's time to smile. But when you know, and when you say, hey, hey, the beat of life gets back on track. It's time to smile again. Allow the beat to move you. Let the joy flow through you. Join the parade, it's a brand new day. Let me hear you say, it's time to smile again. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik your home, hey, balik your home, hey, balik your home, hey. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik your home, hey, balik your home, hey, balik your home, hey. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik your home, hey, balik your home, hey, balik your home, hey. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik your home, hey, balik your home, hey. Mascara, oh, balik your home, hey, balik your home, hey, balik your home, hey. But it's time to smile again. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik your home, hey, balik your home, hey, balik your home, hey. Mascara, oh, oh,
For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang insudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, undinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain, bali instead nga mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba yung mga bata man nga mas need na, pero kamo lang blessed kamo kani amo kamo na ang inhatag sang ni God. Sa nga mga ayo, sige nagbakal silporte, ini ko pasensya na biri ang atong income, kulang gina sa atong ginagawi man. At sige lang pang kaya basta kaluyan, mangitaran ta ideya nga makasilpon mo ko. Tigo sing ulihi, nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic.
Tiya mo na ginhalay ko sa katulog gaya ko nag-intra. Di nagsiling pa sa gana nga basi hindi magupang malawagan kay kadamo mo na si ma-intra. Ko try lang kay basi kaloyan si mga Diyos kag ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya. Tiya mo na guro sir. Madamo kay salamat sa inyo nga duha ng mamuna kag Jan Diaz. Kag sa tanan ina-invite ko lang no. Kabay ka kaloyan si mga Diyos magkadayon ang inyong programa kaya hindi lang si Leonagres Laparan ang mabuligan. Ang iba nga kinanglan man kung magapadayon ng inyong promo, basi sila naman ang malabagan sa Madasol. Kapasalamat ko sa Action Radio kay isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaom. Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon ituban sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinir sa mga lata, goma, kagiban paghid ng mga kagamitan nga sarang maituban o kung pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Reaksyon nga nabasahan kag nabatian ta na. Ining video may kantaran sa ginpainom nga biker, no? Ining ginpainom nga biker nagparayag niya sang yesterday nga hibunot sa natabo mga kaksyon. Subong ang pagkondenar kag pagpakabalaot ara sa lalaki nga biker man nga ano to kung kilalahay sila or barkadahay sila, no? Kay klarong-klaro sa bayan sang video bla nga ginkuha atong tubig gid sa turugban sang Carabao. Action firing line. Pero ano ang pwede nga mahimo para mahatagan ini sang pagtamod kag matagan sang leksyon atong mga bikers to kay hindi ba lang isa ka biker ang nagpainom sining parehuyaman nga biker. May mga upod may mga upod sa nga nakita ta nga nagapaway-huway, nagapungko magaksyon. Kon maayo lang tong ila sining nga pinsar kag para sila sala tong ginimo ginsaway nila tong upod nila mo. Ops hindi na papainom kag kahigko na dito mo na kinuha sa turugban sang Carabao. Action firing line. No? Ginatigwaan naton mag-aksyon nga makakuhaan dari sang palayag no o reaksyon ang sige lang dugay-dugay lang aksyon Oliver kay basi kon mayara sa sang importante kina hikotar bla. Guys sanay tiempo mga 2 minutos lang siguro. Action firing line. Ano ba lang pwede nga mahimo dari sang ato sa nga syudad para matagaan na ni sang pagtamod kay sa nasalinta na ang aktibidad to may angot to sa Maskara Festival kay importante gid nga matagaan isang leksyon ining biker di makaksyon kabalo ba na siya kabalo to siya nga di to mayong ginimo niya kun siya abi painumon sang tubig nga halin turugban sang Carabao payo man siya. Action firing line. Ti ako gapati nga tulo tripping lang to pero ti tripping ka lang kaya hindi ka magkahatag peligro sa ikaw lawas ang tao, bla? No? Natulon niya gitong tubig, nalago gitong sang biker, ginahatagan niya, ang tubig nga ginkuha niya gid. No? Ato is, hungod niya gitong ginkuha, ginhulat niya gid mo, nga magdulhog ang isa ka biker nga LGBTQ. Nagkuha siya sang tubig halin sa turugban sang Carabao sa pasapa agamay, kag ginulat gid nga maglabay kag kabalogid siya
nga mga ayo to ilimnon nga tubig bagod sang kauhaw. Yan tong LGBTQ to nga nagapagigbahin to ya sa palumba. Action firing line. Ini sila ya ining grupo ni sa mga kalalakidan niya. Hindi na sila part sang race, kundi nag-upod-upod lang sila kay ang tawag sila sa ila pandemic bikers, no? Nakataya di ang ikaayong lawas sang biker to. Bisan isa lang to klagok ang na inom niya. Pero kung butang tahigko bito nga tubig may pinalang kadupa eh. Pinalang kadupa ang antad sang duwa ka karabaw nga nagapuno-puway man so sa punta kag nagaubog sa tubig nga ginkuhaan sang sinang biker. Action firing line. Tinlo bala? Hindi higko gid no? Higko gid ang tubig, no? Why kita makahibalo ba si grabe itong mikrobyo to. Kundi ginhalitan mo imo iya ang ikaayong lawas sa tong biker to. No? Tinguan ta kay diri sa sunod sa Bacolod sa residente na sa sanggo ni ang panlungsod. May ara sang ginpagwa nga reaksyon kag statement ang komitiba ni Councilor Calao Puentevilla. Kamanti siya na nagaserbi bilang chairman sa Committee on Health and Sanitation. No? Kinahanglan gid di mapatuwag ang involved personalities laban ining nagpamot gid sa pagpainom sa tubig para at least may baluan kung bala ato tripping lang or hungod niya nga amo gid bantong himuon sa isa ka biker nga naglabay sa iya. Action firing line. No, kay kadamo sumungod na damo na linibo na mga reaksyon sa mga kaakson nga mabasahan naton. Kag taran-taran nga reaksyon ara gid ang report kada bato naton gadi may Facebook account ba ni. Ining nagpainom nga biker ni kumo nga tibalan niya maniguro nga ang hanot sang reaksyon ara nagpuntariya sa iya. A report kada baton tadogin deactivate na ang yasaring Facebook kay manti hindi giban mayo mo. Action firing line. Hulaton tre kay may plano ang komitiba ni Councilor Calao Puentevilla nga ipatuwag ining involved nga mga personalities ni. No? Ining LGBTQ ni nga biker ni. Siya pa rin nagkampiyon, siya pa nag-champion no sa ila sa ding kategory. Action firing line. Tingaan tabo ni man. Ano nagkasulod sa pinsar sa ding grupo sa mga hobines pa man no? Nga mga biker makason. Kakabayon ta, hindi na ni pamarisan, hindi ni sundon sang iban kay maayo ba na pag paambit mo sang pagpainom sa tubig o kay ginawa gina sa problema kay banti ginauhaw ang nagapangayo si mo o galing kay banti tripingan mo iya tubi iya sang halis turugban ay painom mo kag may mga tinaga pa to na batian ta kani no may nagambal pa to daw damit namit ano pagkadamiton to sa kay halin to turugban ng tubig. Action firing line. Alas 8:05 Action Radio Philippines Standard Time di ba kontaksonan ang Serado or ang cellphone niya. Action firing line. Sige, 5 minutos nakaligad sa takna ng alas 8 Action Radio Philippine Standard Time. Gaan talaga na time basi may importante ang ginahikutar si Councilor Calao Puentevilla. Basta ang report ka na ba tunta nagpagawa ng isa ni komitiba sang reaksyon may kantarasan kag may plano siyang ipatawag ining biker kag ang ining mga nagpainom nga bikers mga kaaksyon no may ara pa gani sang person to nga pagkatapos painom normal nimo sa mga bikers bla no ginabasa ang lawas sang tubig no may portion pa to nakita tanga pagkatapos sa painom amo pa na dagin basa pa lang lawas ang tubig ang isa sa kandos to gin basa man to. Action firing line. Sige lang tingwaan ta mag-aksyon si Councilor Calao
Puente Villa sa rigid nga mga tinion o nga tulo tripping gini pagpati sa kalaban ng tripping pero hindi gid maayo eh. Action Firing Line. Abot na si Councilor Calo Puente Villa. Online sa Firing Line. Councilor, mayang gabi si Action Marlon dari sa Action Radio Bacolod. Mayong gabi action na Marlon, no? Mayong gabi sa aton tagpalamati kag isa naman ka dako nga pasalamatan makainon-anon kita makabalabot sa aton pumuluyo sa mga tika nga ginahimo naton sa syudad sa Bacolod. Salamat gid Councilor. Now nagka-interest ko bala Councilor sa sabing hitabo ni nga nakuhaan sang recorded video ti subong viral social media ining pagpainom sang tubig sang biker sa pareho man nga biker. Ugaling ang ginpainom diri tubig halin sa turugban sang Carabao. Tamo subong Councilor sa mga reaksyon pero paano hindi matagaan sa aksyon sang ato sa nga sunod bagod una bes aktibidad to kabahin to sa Mascara Festival atong race nga to. Ag subong may ginakabalak-an pagkita nga kaso sang cholera. Ano ang pwede mahimo Councilor sang imo sa nga komitiba? Yes, salamat Action Marlon, no? Sa kaygayonan nga makapalabot kita sa aton mamuluyo aga pa may nagpadala sa ato no sang video amoy na ang nag-viral subong no nga nagalibot sa bahin sang Balikyuhom nga race no Mascara race sa siyudad ng Bacolod no. I think sa Barangay Granada ini ang venue pero isa ka masubo nga hitabo no ang matabo sa video kay hindi masadya no kung ginalahog-lahugan magit sinisang kabataan nga nagsasko no ang termino isasko naglahog no sa mga iban nga participants hindi ni masadya kung hindi nilahog-lahog no kay una bes nagaproblema subong ang aton city health office ang aton nga syudad sa bahin sang kolera no hindi ni isa ka bacteria o kung virus nga ginalahog-lahugan naton. May mga refilling stations na ginpasira ang aton nga syudad. Kag sa ginhambal naton, cholera and gastroenteritis sado ka sensitibo subong bahin sa syudad sa Bacolod. No? Ang aton nga gina-condemn and we fully condemn the act nga ginimo sa to sang isa ka rider kung sa diin nga imbes nga buligan niya paagi sa paghatag tubig ginsaskuhan niya nga ginpaan niya sang tubig galin sa tulugban no sang mga Carabao kag sang iban pagid nga sapat no ini nga aksyon gina-emphasize naton nga gina-condemn naton hindi amo no hindi insakto kag luyag naton nga palabot ini sa mga insakto nga mga departamento kag itun-an kung ano ang pwede ta mahimo no kung may legal tang aksyon nga kilanlan himuon sa bahin sang sanggunian panglungsod I'm sure by now nakabati kita nga naglabot naman sa City Legal Office sa kay Attorney Teng we will support no whatever the decision nga mahimo ta kag buligan gid sang akon opisina ang nagpangayo bulig no na biktima sang ini klaseng pagsasko Action Marlon no and siguraduhon naton nga buligan tagit no ang talamdon kay kabalo kita hindi lahog-lahog no ang sitwasyon subong labi na nga ang cholera kag ang gastroenteritis sa dugid ka galapta subong sa hindi lamang sa aton nga syudad kundi sa probinsya kag sa pungsod sang Pilipinas. Anong plano sang committee mo Councilor? Pwede mo nga ipatawag ang atensyon sa mga involved nga personalities? By now nakalabot na ni sa kay Attorney Pinky no ang aton nga sang Balikyuhom Foundation ang nagapadalagan sa aton Mascara Festival. Ang akong opisina ma-coordinate no kay for sure may registrations may registration na committee man na no ang tigayon sini sa Barangay Granada sa aton nga bike festival. Kag ma-coordinate kita no. I'm sure by now kay nag-viral ini meaning viral naglapta ini sa bilog nga Bacolod naglabot na ini no sa mga participants kag matukoy tanan ni no
by tomorrow, I'm sure mabalaan na kung sino ang naghimo sa tong aksyon. And again, upod sa aton nga City Legal Office, tunan pa na ini, no? That's why ginapangabayta as early as possible kung makapalapit na nangadaan ay na ang nag-obra sini nga sasko. Kitag naton nga malabot na ini sila, no? Ang ngalan sang nagreklamo, ara na sa aton opisina, no? And I think hindi tanan manigar, ara na ni sa social media subong pa lang. Marlon. Yes, butang tabi councilor nagapamati gid man subong atong lalaki ang biker nga nagpainom gid sa pareho nga man nga biker. Open ang opisina mo pananglit nga magkadto siya direct sa imo councilor kag parang at least ma-clear yang side niya. Mas luyag ko gani, no, nga hindi as possible himuon niya ina, hindi na siya magulat, no, nga may mga legal actions kita himuon antes siya magpalapit kay at the end of the day we will coordinate ang opisina ko more coordinate sa na taga-reklamo ang naging biktima dito kay buligan ta kung ano ang luyag niya, no, kay sa at the end of the day unahon ta, no, nga i-secure nga ang iyang health will be okay, no, after what happened. I-secure ta na, no, nga ang biktima kag ang pamilya kung ano luyag nila, no, kag sa ginambal naton insakto na action Marlon, no, kung maka-coordinate mas mayo as early as possible ina ang kuan kay by now bash naman na siya anyway, ginalabot na ni siya sang mga kadamaan, no, hindi luyag sa natabo. I think mas formal nga magpalabot siya, no, sa aton opisina o kung illegal office, no, before ni maglabot kay by now nakalabot na sa City Legal Office sa aton nga mga maskara officials, no, nga nagapadlagan. Hindi na ni malawag-lawagan, no, kay sa ginambal naton kilanlan ma-take responsibility ni sa, no, sa iya actions nga ginhimo action Marlon. Sige, wala ton tari councilor kon ano gid man nga adlaw ang magkapaging-angot dira sa imo ang ang tagareklamo at the same time atong ginareklamo nga biker para at least maklaruhan tari taran. Councilor, salamat gid. Salamat action Marlon, no, sa imong pagulikid, no, sa ini nga isyu kag sa at the end of the day para ini, no, sa biktima nga ginaulikid naton. Salamat ug mayong gabi tanan. Mayong gabi. Action Firing Line. Ara mag-aakto hindi lamang ang komitiba ni Councilor Calo Pontevilla, ang Committee on Health and Sanitation, nakalabot naman ini sa igtulupangod sang City Legal Office, no? Daw kag tonde sang biker to nga nagpainom ang yesterday siko sa paginulsol mo. Action Firing Line. Dili gid hindi gid pagpamarisan kabudlay, no? Kabudlay. Kag sa atong nakainom sang tubig lang nga LGBTQ biker, mas maayo kon okay ba lang guro kabay pa nga okay lang isa ding pamatyagan, no? Isa ba lang o isa or duwa man nato kalagkok ang siguro na inom niya, pero importante guro kung may ara siya sang lain nga batsyag sa tiyan niya bala pa check up sa sigida. Action Firing Line. Mo gina nahulaton tare kon anong adlaw mas maayo gini kon makaatubangay gid, no? Personal sa talatapan ni Councilor Pontevilla o kon sa bahin sang City Legal Office o kon sa Home Foundation o kon sa organizer sang maskara para nga ma-clear tari kag mabatian tang side, no, sang nagpainom kon ano man ang mahambalyas ning nagamat-amat viral nga video. Action Firing Line. 15 minutos nakaligad sa tak ng alas 8 Action Radio Philippine Standard Time. Iningabahin dala sa aton sa kaalwan sang Mighty C, no? Alkaline nga vitamin C, ginaeduka. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name,
age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with Dala sa ilang sa nga reaction ho, sa dala kay naton kag mga mensahe. Okay. Puwerte! Si sa babaw tabi. Sige. Si Ame Rivera, good evening. Si Migota Alex Torres, man kami watching live sa program mo. Salamat gid. Ana Sinoro, keep safe, Axel Marlon. God bless and your family. Ryan taga Molila, good PM monitor ko niya. Salamat. Di Dane na nakita ko na siya nag-offer sa tubig sa baye kag ginbasyahan pa nila hungod gid nila galiya. May mga kadlaw-kadlaw pa to. Sasko gina sasko. Prank ang ginatawag or tripping. Pero hindi mayong tripping. Cody Laparan, good evening Action Marlon. Tamiyaw ko family Laparan. Hindi galit yung prank, no? Daw kwanto ya daw hungod kito. Tamiyaw ko family Laparan, Labaniego, Turbila kag Esparesya. Ang tamiyaw ko ni Laparan sa Padaron DSP. Leia Yangeris Kevel, good evening Action Mar, Monitor Frontalisay City. Didain Juna, planado na to siya. Sila naghatag tubig. Ang bayo wala to nangayo, kundi ang laki nag-offer tubig. Ginbubuan pa siya. O gani man. Marilo Travilla Katinoy, good evening. Jinky Dialag doon. Mayong gabi aksyon na Marlon kag kay Mercer Arthur Jeff Villasor. Vanessa Mayo, Doc Matt Mayo, Noel Amar Alma Oligon, Mama Lulit Dialag doon, Papa Gio Dialag doon, and all my family sa Barangay Pandanon DSB. Salamat kid from Arizona, USA. Sarito Aunzo, salamat kay maaksyonan na ang ginimo sang isa ka biker sa biker. Okay, salamat. LC Toledo, Action Marlon. Okay. Good evening, ini nga bikers nga nagpainom sa higko nga tubig kung sa iya ginhimo mayo man. Traudo minga tawo o traidor ni nga tawo. Nanay LC sang Villa Lourdes, paano kayo wala konsensya? Ganiman. Rochelle Fulgencio Susana, good evening, kabalitor lang kami di sa may Barangay Pandanon, DSB. Thank you. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan.
sana, ano nang nahuya, ako magulang. Ay, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, ano sa inyo? Ang permigid siya, kaya hinablos ko siya. Pero balik, hindi man ko kabulig siya financially. Ti sa amo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa abibi, kung magdunganay kami sa motor sa ako, pliti, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Gawlam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam, kami hinablos, man ko ba online man. Ikinanglan niya man ng cellphone, kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message para sa ano. Ito wala mo siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kasi papa si Bong ko. Bantayan niyo da kung kapang laba ko, bantayan niyo gidayang ang babatian niyo kung nadala kami o kunwais nang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Do nalipay nagig ko kay basi ko nadala nagig kami nga may pamangkot pagidaw. Nakabudlagid ko online, mas lami sa nga face to face kay kami dan wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si Bong piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos ang Tapos sa mga skila. Last time antong na do medyo emotional ka kay gaabal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang ano kung magklase di? Kung sana, ano nang nahuya, ako magulang. Ay, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay, wala ko hindi ko permi makamit, tapos, kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit, tapos, ang connection pa dan permi sa akon, kag hindi ko masyado makita, kay, isa, blurred man ang cellphone niya. Ang ginagamit ko siya, sa anak ko baan ko for me kasi hindi mo ko mandala sa tab. Siyempre kay isang bigado lang. Basta kung nandala lang ko sa tab, happy na ako. Minising sa high school honors student ka? Yes. Ano kang hatap ang... What? Ikaw ginang valedictorian? Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong kag always ka mo pray kay God nga may nga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo git underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo silingon hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige lang ka mo pray kay God may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. Something is calling, the beat of a drum, the sound of a crowd, footsteps are falling. It's getting louder, pulling you nearer. The song of new hope, the sound of new life. It's getting
voices unite, singing with pride, it's mesmerizing. Wherever you come from, whatever you're feeling, here you will find the reason to smile that you've been seeking. When faced with a wall of doubt, we see it. When spirits weigh you down, we feel it. But when you know, and when you say, hey, hey, the beat of life gets back on track. It's time to smile again. Allow the beat to move you. Let the joy flow through you. Join the parade, it's a brand new day. Let me hear you say, it's time to smile again. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik you home, hey. Balik you home, hey. Balik you home, hey. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik you home, hey. Balik you home, hey. Balik you home, hey. It's time to smile. But when you know, and when you say, hey, hey, the beat of life gets back on track. It's time to smile again. Allow the beat to move you. Let the joy flow through you. Join the parade, it's a brand new day. Let me hear you say, it's time to smile again. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik you home, hey. Balik you home, hey. Balik you home, hey. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik you home, hey. Balik you home, hey. Balik you home, hey. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik you home, hey. Balik you home, hey. Balik you home, hey. Mascara, oh, oh, balik you home. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik you home, hey. Balik you home, hey. Balik you home, hey. But it's time to smile again. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik you home, hey. Balik you home, hey. Balik you home, hey. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh. Government Center may ara sang pagpabutyag sang medyo klain sang buot kaina ang pila ka mga stall owners no sang Manukan Country bla ka may ara sang closure order ngagin implementar makin seguido ka mga pwesto ka mga stalls dara sa may Manukan Country basi matingala kakson tabala kung maglabay ka ba jutay lang ang open o kung serve subong da kamanti mayara sang nakatatak da nga marka nga close ina nga balaligyan. Action firing line. Pero may remedyo pa bala diri no kay dato may mga nabatian kita nga pag pabutyag sa hibubunot sang pila sini nga mga tag-iya may mga tinaga to nga ginawa sa ilaso ni nga kuno mo ni sala nagsala kami mo ni ba oo negosyo bud lagi di. Action firing line. Galing kay kinalaman sang syudad nga itadlongon man ang pag sulundan kon pagbayad sang arkilang pagambalan. Action firing line. Iban pagin sa mga balita gikan sa Bacolod City Hall. Action Radio City Hall report. With Action Art, hapon Action Art, may gabi please kabin. Gin kakibot ni Councilor Celia Flor Action Marlon Gabong Chairman Committee on Market. Sang nadiskubrihan niya kaina sang aga sa mag-check ini sa bahin sang talatapan sang City Treasurer's Office nga ang deadline gali nagligad nga September 30 para iya sa mga nagarenta o kung tenant dira sang Manukan Country wala gid Action Mars ang nag-process para sa patigayon sang compromise agreement. Upod iya sa City Treasurer's Office. Kay kung madumduman mo nagligad ang balita nga ti pagsugilan nun sa ila ni Councilor Celia Flor, at least doon nagtaas-taas tong percentage sang possible consideration ihatag iya sang syudad. Right after nga sang una nga pag-istorya so par kalabanan sini sa ila may ara sang intensyon kag willingness kay settle ang ila sining panayaran. Galing ang problema, Action Mar, igukwentahon, bali ang guwa dari ni Councilor Celia Flor, ang inang ariglo nila kung compromise agreement, dira na kung tani maplastar mo kung ano, number one,
ang ila sini arrangement, no, sa bahin sang city. Bala pila ang masarangan nila magbayad. Amo na tani ang purpose nga dapat sa September 30 in process nila. Kag ang subject diri actually kay na interview na una kay na sa aga to nga patigayon sang pagpasira, no, sining mga stalls dira. Actually ang una gigaling nga sa listing sini is 18, no, ang din papanawagan sang notice of violation. Out of 18, mali ang tatlo diri may ara na sang fully paid, no, naka-fully paid sila. Amo to kay na mga stalls nga ay malakip sa gipasiraduhan. Now, ang 15 Jackson Mar, may ara na nag-partial, may ara bayad man initially. Pero ang problema, kaya mo ning compromise agreement, nga gluyag ka nila, matigayon nila dira sa City Office, pero why na ba na matabo? So, muna silang ni Councilor Sheila Flor, tiwag na mahimo, kay after nga na paslawan sila, nga magpatigayon sining compromise agreement, siling yati ang syudad maobligar gid sa pasira sini temporaryo. Kay di pwede malang nag-reaction ba nga magabukas sila sa ulihi kung mag-comply na nila o kung matigayon na ang pagperma sa ginatawag na compromise agreement upo diya sa syudad sa Bacolod. Yari si Councilor Celia Flor, ang Chairman Committee on Market. Nagpadala na to sa City Legal. Oo, ma-closure gid sila. Kay ang istorya kuya sa mga taga-Manukan sang last week. Sa lingko, by September 30, kinanglan makadto na kamo kung damo okay makabayad sila, di ba la? Nag-partial na sila. Yes, ma'am. And then sa lingko, by September 30, kadto kamo sa City Treasurer para mag-ubra kamo sang compromise agreement sa syudad kung pilagit lang kaya nyo, amo to, di ba? So kaina, nagkadto ko sa City Treasurer, ambot why nag-intindihan na or what? Siling ko, sino na nag-compromise agreement? Siling nga, wala, ma'am. Ito ha? Amo to nga pagkakitain namon sa City Lingko, anong imo plano? Siya ti mama, close kita kay amo ng aton memo, no? So siling ko, sige. Pero anong aton kwan? Siling nga, hindi ko hindi bala kayo compromise agreement. Siya ti mamo ay gani sa may nag-compromise agreement. So, sila nga i-close tagid anay. So tapos kadto lang to sila pagka-close sa ila kadto gid sila sa City Treasurer and then mag-kon sila sang compromise agreement with the city kung ano gid ang masarangan nila kag kwan gid kay para maka-reopen sila. Hindi man tanan kay naka-fully paid ang tatlo. Ang City Legal na to yang ma-assess. Ang instruction gani namon sa City Legal. Kinahanglan polite ang mga enforcers naton. Kortesiya gid, no? Kag amo na ipabalo ang aton nga mga tenants nga kadtugid sila sa City Treasurer para mag compromise agreement. Pagka compromise agreement, then there is a possibility nga ma-reopen sila. Amo na Sir Marlo ang palayag diri ni Councilor Celia Flor. Nagtabon tani kay kaina to actually ang iban sa tong mga tenants nga awardib la. Mga tao lang Manilang ato dito ng Tabuan sa siling pagpatigayan sa closure. Actually, ang iban to kaina kahit may mga linuto naman blanca na plastar. Baligi butangan lang Sir Marlon sa lokalat. Daw, kwan siya bla. Nylon blanca kwan. O kag kabli sa kuryenteng sa punta to. Kag butangan sa cushion yellow line na bla. Daw nga daw pabalo nga ina siya ang ging close na, no? Pero ambot siyang sininga gabi isang natapos na ang ila pagbaligya kung bala na nung matapos ini kag most likely silang ni Sir Ray Dimisana nga mong team leader sa City Legal Office Enforcement Unit di kung why sila sa gimuon nga tikang within this day sa masunod nga mainadlaw basi kung may ara pagit sa gimuon dira ang city government pa ang City Legal Office kung paano pagid masiragid no nga hindi nagi sila maka-operate their action na Mar. So balantayan taniya bala kung sino magapirma sa ila sang ginatawag naton nga compromise agreement o kung magkakadto ka maka-settle dito sa bahin sang City Treasurer's Office. Ang kabugusan action art nga stalls palagana 17 or 18
ang ginpadalaan notice of violation. 17? 18. 18, okay. So sa 18, ang tatlo nakabayad, meaning 15 sila gidiamo ning ginpasira. So tatlo na lang sa subong bukas gali. Tatlo, pero kita ko na daw may atuto iban. Pagaling daw may atuto ya, why man nagbaligya. Dason daw gasigi ang pagkaiobla. Siling ko ti, why niya guro malakip. Kay why man siya nalabot sa yellow line. Pero ti, technically, kung nagtawon ta, ti ang gawa siya na action mark nga kuhan gidya no? Amo nang nanging desisyon sang city kaina action mark. Di balantayan ni siya, no? Sining nga week ko na no pagida amatikang nga himuon sang city. Now, isailuhan ko na lang kay ang balita si Sir Lipa na lang siguro. Kay ginbalikan ko siya, bala kagin check ko na no ang assessment nila kag kung bala may mapagkambyo sa ginpatuman sang Bacolod Traffic Authority Office in terms of rerouting and closure of roads sa pila ka mga lugar kag binyo sang Mascara Festival. By the way, sining nga hapon, may mga activity tani sa plaza siling ni Major John G. Liba galing ti bangon sang Gulpiana itong pagpunok sa ulan bla. Nga puertik damol nga may pila ka mga lugar gani nga kanalom sang tubig. Amo tong reason nga suno kay Major John G. Liba, wala na lang gindayon ang pagpatigayon sang activity na may mga parada na isining nga hapon. Now, ang assessment ni Major John J. Lipa, sila niya sa primero, first and second day sang closure kay implementation sang rerouting plan. Actually, may mga pasaway man sila niya nga mga naksonmay kay may ara yang ginambala nagitigi padalaan sang road plan sang bitaw ang ila sining grupo ay gamato-mato iya himo sang ila ruta nga ginagyan kaya mo to siling ni Major John J. Liba kag ginwarningan sila kag sila kung hindi sila magpatit di amo na no nga ihinapon di amo to sang uli nakita diya man ganaw nag-cooperate na kag subong adlaw kag nagligan no ang second and third day na naging talunsay na ang dalagan sa trapiko. Nagalaom siya nga maging yun ini tubtob sa katapusan sa activity sa Mascara Festival diri sa syudad sa Bacolod. Yari si Major John G. Lipa. Sa amon pag-design ta sunod way gid problema na bali ang kulang na lang ang pagtuman ito yung aton yung mga driver do I don't know kung nabaguhan pero it seems familiar man sa ilang dalan sang Bacolod na galing iti may aragi dyan nga reluctant yung magpati. First day na to nang experience na ako dito sa downtown damo sang nag-revise sang ilang ruta nagimo-imo sang ilang ruta mayo na lang to kay to medyo first day na to pitsa uno do medyo tawhay kitang dalaan downtown do tawhay do hindi masyado dagsa ang mga tao mismo atong gabi no gipang bantayan namon sila kagin tagaan warning nga kung sigihon nila di mapilitan kami nga pangdakpon sila sang second day no kahapon do okay naman until subong ang subong ti may dako tani nga pag hiwat parade nalika daw nag-grabing bubo sa ulan na postpone. So nagka-bol-bol ta tungod sa ulan timpo mo. Subong na manageable na nabalik na to normal. Ang panugyan niya di kung ano nga to yung design niya mga ruta para inaskayuhan kay na tunan man na namon sa malaglawig. So sundon lang nila. Hindi lang sila magpasaway kay mapilitan ta nga mag-apprehend yun kinanglanon. Pero ginapila ko lang sila nga ti kuperahan lang ni kay para masadya gid ang pagsilibra sa Mascara. Amo lang Sonmar no ang palayag ni Major John G. Liba. Balita gikan sa Bacolod City Hall Action Artay hupon una sa balita una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Salamat Action Art mga balita gikan sa Bacolod City Government Center piho kong ang balita may kantaran sining pagpasira temporaryo sa akin si ka mga stalls dara sa may Manukan country, hambalan ginibuas kagahon, labi na sa kapihan daw. Action Firing Line. Handa mo subong sa naga-question kung dapat gid bala serbihan dayon sang closure order. Ay iban nga nagabaligya da sa Manukan, nanigulang naman gani,
Ay ibanti pamilya naman lang ang salo-salo ang pag-istrikto sa suktanay sang balayran ti mayaman na dapat sang ikwasyon bagod para manina sa ulihi sa kayuhan sa sunod kag sa pagpatahoman sang manukan ay kaya report ka na baton ta ang pilag ka portion sang ibayad dira nga sa utang nila gamiton man sa papatahom sa manukan. Action firing line. Kung amo na ang dangatan ti siguro sang question galing kay may ara siguro pila ka mga bagay ba lang wagid ginapaabot no kag ti siguro babalabudlay man nga tingbon nila ang pagbayad bangod bilyones pesos mo. Action firing line. Nadugayan ka ba pila ka tuig nag standby ang balayran? Nabudlay man tuod nga panaron ng mga stall owners da nga hindi maghalak bayad sa malawig nga tinuig. Di nagtingob, pulupinot kag bulubudlay na bayran. Ang Manukan country, isa inisang ginatuwag man nga income generating project sa syudad mo. No, income nga ginabayad pagi sa renta, ginagasto mo na sa syudad. No, sa ginapatuman nga mga programa. Pero subong, kung nga may closure na nga patuman sa nila bang isa, duha, kundi kinsigid ka mga stall owners, may ara gid hindi maayong reaksyon sa tag-iya Action firing line. Tikon balikan ta ang maragtas sa ring Manukan ang local government, ang lokal nga gobyerno nagpatukod sang complex sa 1980s papos sa kung dugay na katama ng Manukan no? Ti ang purpose para hatagan sang plastaran ang nagkalain-lain nga mga chicken inasal vendors para makamaligya sa ila sa nga pagkaon, no? Ti sang way pa ang SM, di bala ari na ng Manukan dara sa may Father M. Ferrero Street, ti subong medyo jutay ang mga serbi dara sa sang chicken inasal, kaya mati ang kinsi na saradaan. Action firing line. Ang classic Filipino street food pareho sang isaw, atay, isol, kag iban pa magkakson te kitaan kag mabakal pa naman natunda kay may ara sang nagaabre pa man. Kaya kaya dito mga pila na lang itong abre na, mga 3 na lang. Action firing line. Ang natabo subong nga closure, isa ini ka pagtuman sa damlaglang closure order sa ato sa nga syudad ang nag-implementar sa City Legal Office sa mga stores nga ang tenants hindi makasettle sa ina sa nga financial obligation sa city government. Action firing line. May final notices na ito nga na-serve makaksyon ng ligad nga Agosto 26 sa 17 ka mga Manukan country stall owners. Ti ang deadline nagligad nga September 30, nagligad nga Biyernes makaksyon. Deadline ini para makasecure sang ila sa nga business permits, makasettle sa ila sa nga arrears sa City Treasurers nga talatapan, kag mapabilin ang ila sa nga monthly rentals nga up to date. Action firing line. Medyo klaro man tos palayag sang syudad sa final notice nga nabutang to failure to comply with result. A failure to comply will result in the closure of the business. Ti amo gid na natabo ho. Amo gid na natabo. Pabasan tani bala sa aga kung anong masunod nga tikang diri sang Manukan Country Vendors Association. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Sa ato sa nga live stream, si si Marilo Tramilla Ketinoy. Salamat kay Jinky Dialag doon. Okay, salamat. Charito Aunzo, salamat kay ka maaksyonan na ang ginhimo sa isa ka biker sa company ka apod nga biker.
LC Toledo, Aksumalon, good evening. Ini nga bikers nga nagpainom sa higko nga tubig kung sa iya ginhimo. Okay. Rochelle Fulgencio, Susana, gamonitor kami sa Barangay Pantanon DSB. Lilia Taton, good evening Aksumalon, monitor lang, stay safe, God bless. Salamat. This is My Life. This is My Life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Palatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapati nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala. Apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagaman-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapuskuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask,
face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. This is My Life. This is My Life. Ang tagsakatawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsakatawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Palatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapati nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala. Apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isagid sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang
sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sang tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa bila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. This is My Life. This is My Life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Palatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapati nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala. Apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Sa mga high blood sa mga diabetic aton panyawan herbal capsule with. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga pasiwala nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Action Farming Line sa Lunes nga pagpangalagad. Yari kita sa October 3, 2022. Magatagop naman na temporaryo sa kalang sigayapon sa katos na nga mga aksyon na unit reporters sa News Center Action on Defensor with action Oliver Pason kag Elway Dutelius. There is a technical control. Ako naman, Action Marlon Henovaya. Thank you for watching and thank you for listening. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio.